Nagpagwasang showcase order ang Department of Public Works and Highways o kung DPWH batok sa pila ka mga regional directors kag district engineers nga nalakip sa iskandalo sa substandard nga infrastructure project sa pungsod. Ang tikangin pangunahan ni DPWH Secretary Vince Dizon kung sa din mayara sang warranty claim batok sa mga ghost kag substandard flood control projects. Ginpangalanan ang mga masunod nga mga opisyal nga mosanday Regional Director Gerardo Polensa sa National Capital Region bangod sa lavish lifestyle. Regional Director Danilo Villa sa Region 7 bangod sa iyang lavish lifestyle. Director Gerald Pacanan, former RD sa Region 4B bangod sa substandard projects. RD Kadafi Tanggol sa Cordillera Administrative Region nga napaslawan nga mag-cooperate sa nagaparay nga investigasyon. Brando Raya Roald, Chief Region 7 sang Okon Lavish Lifestyle ang kabangdanan di Isabelo Baleros, former District Engineer sang Las Piñas, Muntinlupa District Engineering Office bangod sa substandard projects. Di Almer Miranda, Pampanga First District Engineering Office bangod man sa substandard projects. Di Hilby Lorenzo sang La Union bangod sa substandard project. Di Arturo L. Gonzales Jr. Quezon City First District Engineering Office bangod sa substandard project. Kag di Johnny L. Protesta Jr. Quezon City Second District Engineering Office bangod man sa substandard project. Ang ginapasuni nga mga substandard nga mga proyekto ginsiling nga personal nga ginimbistigaran ni Dizon o konseng Independent Commission for Infrastructure sa nagligad nga mga semana kag binulan. Sunod kay Dizon, may mga opisyal nga nagagamit pa sang chartered airplane para sa ilang pribado nga biyahe. Plano nila nga ipagwa ini sa mga post sa Facebook bilang ebidensya sang ginahimo sa mga involved nga mga individual. Samtang gintagaan naman sila sa limang kadlaw nga magsumiter sa ila sabat o kung magpatag sa maligasyon nga ilang ginapatubang. Sunod pa kay Dizon, nakadepende sa resulta sa investigasyon kag posible sila nga pasakaan sang kaso administratibo kag kung may bastante kag nagkakaigong nga ebidensya, irekomendar ang pangalan sa mga ini sa Independent Commission for Infrastructure para sa posible pagpasaka sang kaso kriminal. Sabi po ng Pangulo, bawiin lahat ng pera ng ating mga kababayan. At kasama na po ito doon. Again, if people are doubting the seriousness and the resolve of the President and of the government in not only ensuring na managot ang mga dapat managot, pero para bawiin ang perang nanakaw sa ating mga kababayan, maniwala po kayo, umpisa pa lang po ito sa mga hahabulin nating mga assets ng mga makakasuhan. Nabariyan ang kamay sang pahayag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon.